Kasubong sa panahon ni Josue, amo man ang sa aton karon. Ang pagpili sa Ginoo kabuhi apang ang pagsalikway sa iya kamatayon. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sabatika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung Hiligaynon nga translation sa atong weekly Sabbath School Lesson nga ginatunan sa bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo host sa sini nga programa kag-ari subong ang atong duwa ka mga karaan nga mga resource persons permanent ninyo gid sila makita. And I know gin-bless gid kamo sa ilang presensya kag sa ilang mga pangununa nga gin-share sa aton. Si Pastor Delbert Hintapanan, siya ang aton nga senior church pastor diri sa aton nga iglesia sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tumado. Mayong adlaw, Pastor Loaya. Kag mayong adlaw sa aton mga kauturan, mga kaabyanan nga nagasunod sa nga programa. Kag madamo sa inyong amon na meet. Kag makigakita sa tagsa-tagsa sa inyong nga nagalangkag, nga nagasiling, nga nagasunod kamo sa nga programa. Kaya salamat mga kauturan, kadamo din. Hindi na mo na-mention na rin inyong mga ngalan. Apang mga kauturan, kami nagapasalamat kag nagadayaw sa Ginoo sang inyo nga pagsubaybay kag sang inyo pagsuporta sini nga programa. Ang ikaduha akong pakilala sa inyo, permi na ninyo makita. Si Pastor Christopher Birian Loaya, originally from Biliran. Apang kabalo na sa maginilunggo makatong kadugay na gid siya. Diri sa CPAC, diri siya nag-graduate, kagaroon nagbalik siya bilang professor na isa sa aton mga professors sa School of Theology diri sa CPAC. Pastor Chris, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tumado kag Pastor Tapanan. Kag sa tanan nga mga naga-subaybay sa atong programa online. Kag may i-mention ko gali Pastor Tumado, isa ka manupangambudlay Pastor Joel Ramirez sa Luzon, mayong pag-subaybay gid sa atong programa sining kapon. Yes, and that's it. Sa hindi ko malipat mga kauturan, mabatian kita sa K5 News FM. Kada Biyernes ng gabi alas 8:30 tugtog alas 9. Makita man kita sa YouTube kag sa Facebook. Ang amon nga address, ang aton nga address, si PAC is Day Church, Sabbath School Lesson. Ara mga kauturan, inyo lang na-type inyo na pangitaon. And kada semana, ara nga. Sa Domingo pa lang ara nga mga kauturan, tugtugid matapos ang semana. Yes, Pastor Chris, Pastor Delbert, aron kita sa Lesson 13, katapusan, sa aton nga pagtuon sa libro ni Josue. Choose this day. Pili kamo sa sini nga mga inadlaw. Sa hindi pa mga kauturan aton na niduko ang aton mga ulo. Sa siningation Ginoo iyari kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka Dios. Amon ini ginatugyan nga pagtuon karon. Kabay pangbalaan nga espiritu magadihon, magahikot. Hindi lang sa amon nga tatlo, kundi sa amon man manog palamati kag manog talanaw. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, Pastor Delbert, ang aton sadsarang teksto. Makita naton sa Josue, Kapitulo 24, versikulo 15, nga nagasiling, kag kun daw malaot sa inyo ang pag-alagad sa Ginoo, magpili kamo sa sining adlaw kung sino ang inyo alagdon. Kung ang mga Dios nga ginaalagad sang inyo mga ginikanan sa tabuk sang suba, o kung
ang mga Dios sa mga amornon nga sa ila duta nagapuyo kamo. Apang nahanungod sa akon kag sa akon panimalay magaalagad kami sa Ginoo. Amen. Kabantog ka famous ini nga teksto. Kadamo gid sini sa nagagamit. Gamit ini sa lubong. Gamit ini sa mga association meetings. Gamit man ini sa kasal. Damo gid sang mga magamitan sini mga kauturan. Choose this day whom you will serve. But for me, sa akon kag sa akon panimalay, magalagad kami sa Ginoo. Yeah. Ini nga panahon sa Kapitulo 24, amo na niya ang medyo mga kalatapusan ng mga panag-on sa kabuhi ni Josue. Gulang na si Josue, kag karon iya na tagaan sing pamilin-bilin. Ang senaryo, Pastor Delbert, sa hindi pa na ako niyatag sa imo, gintawag ni Josue ang mga pangulo, mga tigulang, mga ansyano, mga elders, kag mga leaders, kag nag-renew sila sa ilang covenant, sa ilang pakigsaad sa Ginoo. Ano ang kontenido, Pastor, sa ilang mga pakigsaad? Sa nasiling mo ng Pastor, no, ini isa ka pakigsaad kag makita nimo ang paggiya sa Ginoo. Yes. Kay didto man sila gyapon sa Shikim. Yeah, gani. Kung diin si Abraham nakigsaad. So, ini siya unod sa mga treaties, pagpakigsaad sa mga tao sa pagpakigkatipan sa tunga sang katawhan kag sang ilang nga Ginoo. Imbes nga report ni sa kabuhi kag accomplishment sa kabuhi ni Josue, pero si Josue hindi ang iyang kabuhi hindi igin sentro sa iya kundi igin sentro niya nga sa iya pagbulubanta nga sa tapos siya magataliwan magapabilin ang mga tao sa pagpakikatipan sa Ginoo. Yes. He reminded the people, again patdumdum niya ang mga katawhan nga madamo nga mga butang ang Ginoo nakig-upod sa ila kag niyan wala sila sang dapat himuon nga hari kag alagaron sa ilang kabuhi magluwas lang gid sa Ginoo. Yeah. Before na ako niya-text mo, Pastor Chris, ang ginmensionar mo, Pastor Delbert, nga amo ni ang lugar sa diin ang Ginoo nagpakigsaad sa kay Abraham nga amo ang kamunuan sang nasyon sa Israel. After 4,400 years, God fulfilled His promise. Wow. Kag dira sila luwat subong sa Shechem. And ang punto ni Josue, let's renew our commitment, our covenant. Kay dira man nagpakigsaad si Abraham kag Ginoo. Siling sang Ginoo, Abraham, I will make you a chosen people, a chosen generation, a peculiar people, and through you, the whole earth will be blessed. Yes, Pastor Chris, anong imong mga punto nga nasapuan sa aton leksyon? Akon nga introductory understanding there, Pastor, sa aton nga leksyon, choose this day. Ang nanamihan ko lang diri is, ang Dios gusto gud ipahangop sa mga katawhan sang Israel nga siya amo ang ilang leader sang Israel. Wala sing iban. Wala sa iba. Siguro nagahuna ang mga Israelinon sa tunga time nga hindi na lang ta maghimo sang hari nga mag-guide sa aton. Pero gusto gina-emphasize ang Dios sa mga Israelinon nga wala sing iban nga hari nga mag-guide sa inyo. Ako ang mag-guide sa inyo. And as long nga you will remain loyal to me, okay, nga ako inyo nga hari, you will enjoy my protection. Yeah. Amo na ang gusto nga ipahangop diri sa last part sang life ni Josue diri sa mga Israelino. Yeah. Kaya ti ang mga Israelino daw nagapaabot pa sila nga may ara masunod kay Josue. Kaya ti si Moses. Dayon si Josue ang nagsunod. Ti karon si Josue tigamatayo na gulang na. They are expecting nga may ara masunod pero ti amo to ang pamilin-bilin ni Josue. Wala na sang masunod. Ang magapangulo sa inyo ang Ginoo. Anyway, you are settled already. Si Moses to among nagpagwa. Ako among nagpasulod kag nagtinlo, and then you are settled now, and then the government that God would like to establish is a government of God, for God, and by God. Yes, and that's it. Yeah. Okay. Theocracy, democracy, government of people, by the people, and for the people. Now theocracy means a government of God, by God, and for God. For God. Yes. You are there, yes, Pastor, sa Sunday election. Yeah. So,
sa na-mention na nato kagina pastor no, amo man ni siyang duog nga nakigkatipan 400 years later. Yes. It is the fulfillment na sang saad sang Ginoo sa ila. Pero the same place ang amo man nga duog nga kung sa diin si Jacob nakigsaad sa Ginoo kag ginhambalan niya ang iyang panimalay nga isikway ang inyong mga Dios kag mag-alagad lang gid sa Ginoo. In this same thing ang amo man nga bahin ginhimo ni Josue sa iyang mga katawhan samtang siya daw magataliwan na sila nga isikway man ninyo ang inyong mga Dios kag magpalapit kamo nga sincero sa pag-alagad sa Ginoo. In the same geographical scene and place. Yes. Pastor Chris. Yeah, diri man pastor sa Sunday nga subtopic. Ang akon nga nanamian diri kay personalize kaayo ang message ba Kanami. sa mga Israelites. Ang ginambal diri, I brought you out. Yes. I delivered you. Yes. Pero in reality, bag-o na ni nga henerasyon ang nakaabot diri. Yeah. Wala gini sila naka-personal to nga atong ginhambal nga personalize kaayo ang ano, pero ang gusto i-emphasize diri sang Dios nga kung ano ang ginhimo ko sang unang nga mga henerasyon niyo. Sa inyo Amo man na ginikanan. ang himuon ko sa inyo. Same also. Oh, gusto niya kay once nga ma-personalize nga ni ang story sang kabuhi pastor. Meaningful kayo. Meaningful. Oh, gusto i-emphasize ang Dios diri nga kamuyad to. Ang akon nga ginpagwa, gin-deliver, ginluwas, kamuyad to. Kamo to. O ang kamuto ang mga tao nga ano. So personalization sang application sang message sang Ginoo nga the same God nga nagpagwa sa ila, nag-save sa ila, nag-deliver sa ila, amo man ang magahimo sila sa inyo sa subong. Yeah. Kung ano sa una, amo man ikaw. Oh, you are just one. Oh, mga bata kamo, mga kapuan kamo sang ginikanan to. Nga ako ang nagpagwa sa ila, ako ang nagalay sa ila, ako ang naghimo sang mirakulo sa ila, nagluwas sa ila. The same God that you will have, you will experience now these days. Yeah. May kadugang ka pa sa. Sa siniman nga bahin pastor no. God does not only promise to an individual Yeah. but to Amen. a community Yeah, of nations, that's very community nice. of God's Very people. correct. Nga ginhatag sa Ginoo. Another thing pagit pastor ako na di parahan diri sa na siling na ni Pastor Loaya nga it's focus on God. I. Amo ning ginpanghimo ko sa inyo. And you. You. Amo na ang inyo ginhimo sa akon. So karon ano ya ang inyo himuon sa Amen. when we zoom out sa nasiling na natong kagina, she came is the same place. So, makasiling ta nga, this is the fulfillment of the promise na ginhatag sa aton sang Ginoo. Kag amo ni ang katumanan ginhatag sa iya sang Ginoo sa pag-enjoy. Yeah, you were there ang title sa aton Sunday election. Na wala ka mo to pero you were there through your parents because your parents and you are just one people of God. Pero ang Ginoo siya man gyapon. Siya man ang gyapon, Ginoo. Kag-ara man da siya gyapon. Yes. Okay. Yeah. Pastor Chris, malumpat kita sa Monday. Monday. Anong imo diri nga natulupanggan? Atig na pano. Nanamian ko sang duha ka mga phrases diri nga emphasize gid pastor. Ini ba lang pamangkot nga what does it mean to serve the Lord in sincerity and in truth? Okay, when we say serve the Lord in sincerity, ambot silingon sina is serve Him with undivided heart ba? Yes. Oh. Inang magsilingon ni undivided heart, inang naka-focus lang siya, wala Yeah. sing Wala siyang- we cannot serve two masters. Yes. Kailangan focus lang Yeah. sa iya. Amo nang akong understanding sang sincerity. Kag ang ginhambal diri nga serving the Lord in truth. Ang but silingon sina is serving God according to His revealed will, not our own ideas. Kung anong kabubuton sang Ginoo, amo na ang imong sundon. Ang masami ka kalatabo bisan sa atong subong kag sa unang nga panahon pastor. Instead nga sundon nato ang kabubuton sang Ginoo, gusto sang tao nga sundon sang Ginoo ang ila kabubuton. Yeah. Which is hindi na siya amo. Baliskad. Baliskad. Okay, baliskad. So kinahanglan kung magsilingan ikitang serve God in truth, meaning serve Him according to His revealed will. Yes. Dili ang iya kaugalingon nga kabubuton sang Ginoo ang kinahanglan iya nga sundon.
with sincerity. with sincerity. Kag truth, kamaturan. Amo na ang kuan dira. Yes. Kay ti amo na ang gina-emphasize diri sang kuan mo, sincerity and truth mo. Nga ginatudlo sa ilang sa mga katawhan sa Israel sa una, kag amo man sa aton subong amo na ang gusto sa Yes, and that's sa correct. Diyos. Yes, Pastor. Ako na talupang dandere pastor, no? Siling sang Ilonggo, siling sang bersikulo 14, busa karon kadloki ang Ginoo kag alagda siya sa kabunayag Yes. kag kamatuoran. Kabunayag. Kabunayag. Ang gusto sang Ginoo nga With abundance. with abundance of the heart. It is a willingness, hindi sa gusto mag-create sang robot nga mag-respond nga himuon siya sang magsunod lang sa iya. Pero ang background sang among term pastor, mahalin siya sa Hebrew diri nga tanim nga ginalaragway siya sang sapat nga ginahalad sa sanctuaryo nga wala sang Huwag reklamo. wala sang reklamo, wala sang kasawayan. And that is the description. So, sang sincerity or kabunayag. And the truth or the faithfulness, kinahanglan mag-alagad ta sang Ginoo sang faithful or matutong. Yes. And that is that will make our life story the whole truth. Yes. Kay isa kabuhi no Josue, hindi lang kay sa tunga-tunga o kung sa ginsugdan, kundi hasta nga nag-edad siya sinto Jess. And he lives in the truth. Yes. And that makes his story true. Amen. Ako yeah, tulungan dan pastor ang word na tanim sa Hebrew is ang word silingon niya is whole, kabilugan, Heartedly. complete siya kag undivided. Amo na ang iya ang word Yeah, ang silingon. balansingon. So amo nang gusto sang Dios nga kinahanglan mag-save ta sa iya. Kinahanglan With the kabilugan, tanim, yeah. kompleto, Yes. undivided. Amo na man ang kuan. Based dito sa word nga ginagamit sa Hebrew. Yeah. Kaysa sini nga panahon senaryo, si Josue nag-aapilar na mo. Nagapangabay na. Pamilinbili O pamilinbili na. Ti anong sa inyo. Pero kami taga akong pamilya, mag-serve kami sa Ginoo. Tani kamo amuman. So ang appeal ni Josue mga kauturan, duwa ka pilo. Duwa ka ano ni twofold. Service and reverence o kon fear. Yeah, ang pagkahadlok. Yeah, ang kahadlok hindi nga magkurog ka, kundi may reverence kay ang ginobalaan. So, we have to, amo na sa aton subong sa iglesia. Okay? Enter the temple with reverence and then depart to serve. Yeah. And amo ni siya. Wow. So, reverence o kon fear ang kahadlok kag ang pagserbisyo. Amo na siya ang ginaapilar ni Josue nga tani inyo gyapon kahadlokan ng Ginoo katulad sa paghadlok sa inyong mga ginikanan kag serbi alagaron siya sa bug-os nyo nga kabuhi. Sa Tuesday, free to serve. Pastor Chris. Free to serve. Ang nanamian ko diri sa sining exposition diri sa Tuesday. Kaya wala ka pamilit si Josue. Yes, ang kanami. Wala ka pamilit ba? wow. You are free to serve pero inyo man i-harvest ang inyo kuan kung ano ang decision niyo sa kabuhi niyo. Batunon niyo man pero but sa lingon bala ang batasan ni Josue kag ang batasan sa Ginoo nagpalareho gid kay ang Ginoo wala man ka pamilit sa tao. Yes. Piliton gid ang tao nga makalagad sa iya. Pero ang imong destiny nagadepende sa desisyon nga himuon mo sa kabuhi mo. Oh, amo ni diri sa kuan, you are free to serve. Pero ang nakanami kay ginhatag niya example ang kabuhi niya. But for me and my house, Yes. we will serve the Lord. Amo na ang iyang kuan nga ginhambal. Nga ang kuan diri pastor ang gin-emphasize diri is free choice rather than compulsion. Kaya mo nang Ginoo. Amo nang Ginoo. Si Adan kay Seba, si Lucifer. Tagaan niya free choice, tagaan niya freedom of choice. Pero ginpangamanda man niya. Oo. Nga ipin case masala ka mo. Hindi sulati. Amo na siya. Amo man eh. Amo man eh. Yeah, we are free. Yeah. Kag hilway kita. Yeah. Pero the question sometimes, Pastor, is when we abuse our freedom. Yeah, Kung amo na. abusaran ta ang aton nga pagka-hilway. Now, the question is, hindi nga kung padayunon pa nila ang pag-alagad o kung hindi. Pero ang question is, sino ang ila alagaron? That makes us to be responsible sang aton nga freedom of choice. Nga ang Ginoo is respectful of that freedom. Ginarespeto na isa sang Ginoo ang ina nga kahilwayan. Pero dapat hindi man naton pag-abusaran ang ina nga kahilwayan nga makadangat sa aton sa kalaglagan.
Kay kabalo si Josue nga diri sa aton nga lesson na sila nga gani may mga biblical passages nga gincite diri Exodus 19:8, Exodus 24:3, Exodus 5:27 na kung kaisa ara pa lang sa ilang mga bibig ang ilang pagpakigsaad nalipat na sila. Lipat. So in that way the freedom of choice aton nga halungan kung ano ang aton desisyon sa pag-alagad. We have freedom but do not abuse it. Doon na ito. Hindi pa. Nakita ko diri bala ang natawag nila nga reverse psychology. Oh. Sila ni Josue may kabuhi gid sa pagpili sa Ginoo. Pero andamanta nga kung makasalata may penalty. May penalty. Oh, so Joshua was trying to tell nga there is consequence kung sala ang aton nga pagpili. Bisan sa kay Adan kag Eva pastor Yes, sa that's- ginambala na sang Dios nga daan nga you are free to eat. Basta hindi lang amuni nga kahoy kay kun ka magkaon kasi ni mapatay gid ka mo. Yes, Amo gin ano niya na daan mo gin kondisyon na niya nga daan. Kaya mo ni Josue. Amo man ni sa iya No. kuan. Nga. Pero sila bahala sa inyo. Pero kung hindi ka mo makapili sa gusto, kamo ang konsekwensya responsible. Pero kami malagad kami sa Ginoo upod sa akong panimalay. Wow, kananay. Sa Wednesday, Pastor Delbert, akon ikaw iyon, the dangers of idolatry. Ano na diri ang sa before ka Delbert, Pastor Delbert, ang kontragit sa Ginoo kung may liwan nga Diyos. So, number one, ginakainitan sa wala gani ang pagpanglahi daw hindi gid kayo ang pagbubutig, ang pagbinutig, kung ano ni ang iya gid yan number one nga kontragit nga if okay, I am a jealous God. Grabe ang introduction ng Ginoo. Ako isa ka maimon nga Diyos. Yes. Amo ni Pastor, no? Kahit may kahilwayan na sila sa pagpili. Papili sila ni Josue, pero may ara siya gustong ipabutya nga dapat ang ila pagpili, maging conscious sila, kag hindi lang maging pagpili isang komunidad, kundi maging ila personal mismo nga decision sa pagpili. So, papili kita sila. So, sino inyo alagaron? Ang Diyos sa mga Ehiptohanon, na kung sa diin ka mo nagikan, o kung sa iya mga Moabnon, o kung sa iyo mga ginikanan. So, because sa na-point out na kagina ni Pastor Luaya, nga hindi ang ang Diyos gusto nga alagaron siya with divided heart. Kinahanglan with undivided heart. So, ang sala, amo na bala Pastor, hindi lang man nga ang Ginoo laglago niya ka tungod kay nasipyat ka lang sa isa ka mga sugo sang Ginoo. Kundi kung ang sala amo ang imo ginahigugma, ina siya nangin Dios nimo labaw sang sa Ginoo kay ang kabubuton nimo kag ang kabubuton ang kakunyag nimo sa sina nga butang nangin dako kaysa sa kabubuton sang Ginoo. Yes, and that's Pastor, sang nagabasa ko sa aton nga leksyon, ang akon nga question is, ano ang danger sa idolatry? yeah. Nga dangerous ang idolatry? Yes. Nga akigid kayo ang Ginoo when it comes to idolatry? Okay. Madamo ko nakita nga mga reason, pero may gusto ko emphasize na isa ka reason why ang idolatry dangerous is because idolatry distorts the character of God. Ang busiling usang distort daw na Ginbaliskad. ginbaliskad o kay nga idolatry gives God a false face. Yes. Daw inang kuan bala sala nga dagway. nga image bala nga dagway bala. When people transfer divine honor to something created, whether an image, a person, a possession, or even an ideology, they end up with a distorted picture of God, of who God truly is. Amen. A wrong picture of God always leads to wrong living. Yes. So muna ang dangerous kayo ang idolatry. Kay sala ang imong nga picture sa Ginoo, so sala man ang imong pagkabuhi. Yes. Kung mag-idolize ka sa isa Idolize ka sang isa ka butang. mga mangin pariyo ka sa iya. Oo. Amo nang mga batanon subong, ang mga ilang mga herdo, mga mga bisti nila sa ilang mga idol nga mga K-pop sa anong panahon amo na siya. May isa ko ka lang na istorya. Gindala sang bata ng nanay, ang iya bata pagunting sa barbero. Dugay-dugay nakitaan sa nanay, nga ang barbero kaya bata, gaway, galalisanay.
Ti ginapalapit ang nanay, ma'am, ang bata mo niyo, hindi sa amo ni gusto. Nga, siling sang bata, that's correct, mommy. I don't want this barber to cut my hair on the side. Oh, I want him to cut on top. Why? I would like to be my teacher, John. Kaya teacher si John. Ngayon, gina-idolize. Wala buhok sa babaw. Na, tiyan mo na, that's correct, Pastor. False Yeah, picture. false pictures of the one we idolize. Oh, ti amo na. Oh, na ginabaliskad ta ang pictures ang Yes, Pastor. In this sen mangguro pastor na makasaliman ta nga idolatry, yes, it changes the picture Yes. sang Ginoo, but sometimes it's also change God's place Yes. sa aton nga. Ginapakahuyan ta. So ginaislan tagid ang Ginoo sa aton nga tagipuson. That's why sila duswa samtang gapamilin-bilin siya, ginaawhag niya ang mga Israelinhon sa pagpamati, sa pagpangamuyo, sa pagpamalandong sa ilang kabuhi. Tiyan mo na, isa pa gid, Pastor, nga nakita ko sa aton nga Wednesday election. Ang danger sa idolatry. Pareho wala sa kay Solomon. Damo iya sawa. Ti mga sawa ya to, hindi mga tumulo to. Nagadala sa ilang mga Dios-Dios sa sulod. Pag ti isa ganin sang sawa ya, ginbutang pa niya ang iya nga revolto sa sulod sang templo. And God was really disgraced and was not happy. Ti amo man ni. If in case we will partner with the idolatrous people, in case magupod kita, magpuyo kita sa mga wala nagapati sa Ginoo, one day, yes, we will be contaminated. One day, we will be changing the picture of God. Yeah. Sakto na siya, Pastor. So ang idol pastor hindi lang limitado sa Yeah. guhit, Yes. himo naton nga mga larawan na ginaalagad na doon nila sa una, kundi sa madamo pa nga porma sa aton. In fact, ang meaning sa idolatry na balaan ko, daw sa klase ko pa nga ni kay Pastor Tomado sa una, anything or anyone na Replace. mag-replace sa worship sa Ginoo sa idol. That's an idol. Anything or anyone. Yeah, that replaces God before you. Yeah. Is an idol. Imo asawa, pwede mo idol. Imo kabataan, pwede mo idol. Imo kwarta, imo cellphone, pwede mo Pwede mo may idol. mga idol. Yeah, imo sakyanan mo, hindi ka na magsimba kasi ka na lang wasin. sa wala na kita time. Finishing God's will. Balik ko sa imo, Pastor Loaya. Do you have something to say about finishing God's will? Ang pinaka kuan ni Pastor is ang aton nga panlakaton is always a question. Yeah. Can we also finish when Yeah. sa aton nga pagpanlakaton? Sila sa una nakalambot gid man sila sa promised land. Sa Canaan. Nalambot gid man nila ang promised land. Ibisan damo mga obstacles along the way pero at least nakaabot gid man sila sa promised land. How are we also will be doing the same? Makalambot bala kita? Basi bala along the way wala na amo na ang challenge sa aton mo. Yeah. Kay kun ang Dios ang nag-alagad sa ang ginalagaran nila amo man ginalagaran naton. Hopefully kita tanan nga nagpanlakaton makalambot man well sa promised land. Yeah. Ang leksyon naton sa ligan ko nga sinima na ari pa kita sa piyak sa Jordan. Yeah. We are still traveling. Ang Israel ang kaabot na sila. Kita yung mundo ng Israel, we are still going to. Nagapanglakatan pa kita. Damo pa ta obstacle along the way. Wala pa kita katabok sa Jordan. So, kabay pang at least we will be doing well. Katulad ni Josue. Yes, Pastor. Ang natalupang din ko ni Pastor, no? Sa pagtakop sang libro ni Josue, ginlubong siya. Yeah. Hindi lang siya, si Eleazar, kag si Jose. So, sa sugod sa pagpanlakaton nila halin sa Egypt, pakadto na sa Shechem, dira man gin panglubong atong ilang mga katigulangan. So, the bones of Joseph is journeying, nagapang lakaton sa gihapon until it is fulfilled in Shechem. Now, they finished will kay nagmatutom sila, tub-tub nga ginlubong sila. And it is the fulfillment sang saad sang Ginoo sa ila. And then, this open to a new horizon sang aton pagpangalagad Kristohanon, the permanency, and then magtanaw sa palabuton himuon sa aton sang Ginoo. That our forefathers
hindi na kinahanglan mang lugayawan pa, kundi mangin permanente na nga magsitol sa presensya sa Ginoo. Kaya mo na you mentioned about the bones of Joseph. Ilag to gindala gidalin sa ito. O ginkalkal nila to. Kay gusto nila nga ilubong sa diin nga may permanente na. Nga di have already the permanence. Tisioswi na lubong dira pero with permanence so forth. You have something to say to us. Actually, Pastor, hambal ko naman guro tanan. Yeah. My challenge is sa tanan mga nagapamati sa sining nga programa naton. I hope and pray nga we will finish well. Yeah. Amen. Amo na nga atong nga we will finish well. Yeah. In fact, this is the second book to finish with the grave. Kaya nagsunod siya sa Deuteronomy, si Moses, end up with the grave as well. And this one end up with the grave. Yeah. There have been great leaders and great examples. Wow, mga kauturan ka namin sa aton. We have done our share of studying the book of Joshua. Napatay si Joshua with a smile. Amen. Apang nagpamilin-bilin. Kay ti ara pang sunod nga mga henerasyon. Hope nga we will do the same, mga kauturan. Yes, short last take, Pastor Chris, and then Pastor. Ang akong nga last nga words, Pastor, before naton na initapuson. Ang aton nga pagpanlakaton mention gid man na ni Lynn White. To balang vision bala niya nga from 1844 until to balang narupa vision bala. So makalambot lang kita sa aton nga destination once nga nakafocus kita sa kay Kristo. Amen. Ma-focus nga na aton pagpanlakaton sa mga distraction sa palibot. Ang natabo to sa mga tao nagkalahulog sila. Pero focus lang ta sa kay Kristo, malambot gid naton ang aton Amen. Yes, Pastor Delbert. Mga kauturan aton talikdon kag lumdumon ang aton una nga saad sa Ginoo. Kag niyan makigsaad kita liwat. Kag niyan magatapos kita nga may katutom kag may kamatuoran. Mga kauturan, we started well. Hope Amen. we will finish well. Amen. Ang Diyos nagahulat sa aton upod sa atong mga inigugma, mga kauturan, magapuyo kita sa dutang saad sa wala sang katapusan. Sa hindi pa si Pastor Chris, magkakangamuyo mga kauturan. Aton pasalamatan si Femidon and Edo Vandes, Brother John, Luciano and Goldie Juliki Jr., Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norven and Ma'am Rosalina Ebieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jimmy Trino and Anely Trino Perdedo, Alex Pehidero and Ma'am Gina Federo Ilungar, Sister Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Marlobel Lurin, Hiruta Lurin, Ladel Balangascon, Helen Barbasa, Doc Leopold, and Ma'am Ivy Hope Balijon. Kabay pang Diyos, magapakamayo. Pastor Chris. Magapangamuyo kita. Abay nga langit nun sa sining adlaw. Kami nagkapasalamat sa mga leksyon na imong naging pahayag sa sining nga programa. Kag nagahatag sa amon sing pagpahanon do mga kinahanglan. Tapuso namon ang among pagpanlakaton nga maayo. Ang resulta kami makalambot gid sinang kanaan nga imong naging aman para sa imong mga katawan. Kanaan nga hindi literal ang kanaan kundi simbolikal nga kanaan, langit nun na puloy-anan nga ginaman mo para sa imong katawan. Padayon na ang pagbendisyon sa tagsa-tagsa mga nagapamati sa kusubong man sa kay Pastor Tomado kag sa tanan nga mga participants nga nagabulig padayon sing pagpalapnag sa maayong nga balita paagi sa sining nga programa. Amen. Kabay pa o Dios nga ang imo nga pagpakamay kong bendisyon padayon nga ipasagahin mo sa tagsa-tagsa sa amon. Salamat o Dios sa imo pagsabat sa among mga pangamuyo. Patawara kami sang amon mga sala sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon maluluwas. Amen. Amen.